Hello mga abyan, welcome sa liwat sa no channel in his presence, there is peace Ako sa liwat si Abian Doc, mga tudlo sa mga kamaturan Ngahalin sa pulong sa Diyos Kagyari na kita sa mga piraso sa kamaturan numero 12 Isa kalibu katuig nga bakasyon siling sa Diyos Makita ini sa Bugna Bainte May daw isa kalibu katuig nga bakasyon Matuod ay hanini Naghambal gito ng Diyos o kung bungang isip lang inihisang tawo. Ang siling ni Jesus, anong siling ni Jesus paagi sa iyang mga pulong sa Bibliya. At makita sa Juan 1.14.1.3 uh, siling diri, dili matublag ang inyo tagiposoon, nagatuo ka mo sa akon, magtuo man kamo sa akon, o nagatuo ka mo sa Diyos, magtuo man kamo sa akon sa balay sa ako amay, may madamo nga mga mansyon kung wala nag, mag, nagsugid ako konta sa inyo makadto ako sa pag-aman sa inyo sang doog. kag kun magakadto ako kag mag-aman sa imo sang duog magabalik ako kag magabaton sang inyo sang duog o galing sa uh, sang akon kaugalingon agod nga kundiin ako didto man kamo okay si Jesus mismo ang naghambal nga may promesa siya nga mabalik siya para sa aton kag doon an aton ining aton topiko isa ka libo ka tuig nga bakasyon which is to, uh, angot ini sa ginahambal ni Jesus sano ini masugod ang isa ka luig uh, isa ka tuig ka ka tuig rather no sano gid ini aton basahon diri sa bugna 17 Yari karon nagakarisya kaupod sa mga panganod kag ang tagsa ka mata makakita sa iya kag silaman nga nagabuno sa iya kagang ang tanan nga kahimtan sa dukat uh, ah uh, kahimataan sang duta magahaya bangod sa iya mangin amo sina amen okay makarisya tanan nga mata makakita sa iya so indi si ini nga pila lang ka mata makakita isa kalibo ka tuig magasugod sa pagbalik ni Kristo. Okay, points, ang morning starting point sang 1000 years. Ano ang una nga matabo sa pagbalik ni Hesus? Sa una Tesalonica 4:16 uh, 17, nagasiling kay ang Ginoo gid magakonsad gikan sa langit nga may isa ka pagsinggit sa tingod sa puno nga anghel kag sa sa Dios kag ang napatay kay Kristo mabanhaw sing una okay tandaan naton ini no mabanhaw sing una niyan nakita ang mga buhi kag nabilin nga mga buhi kag nabilin sab niton sing tingob upon sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kanginan kag sa sini mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo So aton mahibal Andre nga ang tanan nga mga matarong pagadalon sa langit. So okay, ang event nga matabo sini banhawon anay ang mga una nga napatay sa una nga pagabanhaw amo ni siya. Una nga pagabanhaw. May mga tawo nga pakarini ni Kristo ay pagkaagi ka matayon. nito na sila. So kung mabanhaw na ini, eh, siling sang teksto upod sa mga wa, wala kaagi sang kamatayon. Pagasab nito sila pagkadto sa langit. So, kung na ito bugna, 24, kag nakita ko ang mga truno, kag sila nagalingkod sa ila, kag intugyan sa ila, a ah, sila sang paghukom, kag nakita ko ang mga kalag, sang mga napamugutan sing ulo, tungod sa pagkamatuod, na hanungod kay Jesus, kag tungod sa pulong sang Diyos. Bot silingon, gipang sila kag ang mga wala magsimba sa sapat o kon sa iya imahin which is ton anaton later on kun ara na kita sa uh, bugna pero ato na yung diskusyon na nagligad ta nga topiko pangitaan nyo lang to kag wala magabaton sa mga marka sa ila mga agtang o kon sa sa ila mga kamot kag nagkabuhi sila kag naghari kaupod kay Kristo sa isa ka libo ka tuig so ang history nagpakita nga dabo nangin martir No wala sila ng pakamartir kundi ginmartir sila tungod sa pagtuon sa kay siguro kay pangpugutan sa ulo sa pala ni Juan ginpangbanhaw ini sila kag ini nga mga kalag which is ginistoryata may tungod sa, ah, sa kamatayon nga ang kalag buhi na nga tawo so nakita niya ini nga mga tawo then ah, ginhambal niya sa aton kung anong pala ni Juan Ano pa ang siling sa Biblia nga iban pa nga mga hitabo sa pagbalik ni Kristo. So sa bugna 16, 18, 20, naga siling kag may mga tingog kag mga dagoob, kag mga kilat, kag may isa kadakong linog nga wala pagid subong kutob sang may mga tawo sa duta. So wala pa na gyan ini no. Sa isa kalinog nga tama kabaskog kag tama kadako. Okay kag ang tagsa sa kapulo nagpalagyo kag wala makit eh, ang kabukiran so natapan ang tanan grabe nga klase nga linog ini eh. wala siguro mabuhi no pero aton matalot lang dang, nga ini among ikapito nga silyo kag may nahulog ikan sa langit sa mga tawo nga isa kadakong ulan sang yilo so wala sa uh, labot sa linog di yilo pagid nga ang tagsa ka subong uh, sang bugat sang isa katalanton. ano bugat kayo actually lapit na isa ka sako sa nga bugas ini siya ang kadakoon sa isa ka yelo kag gin pasipalahan sa mga tawo ang Dios bangod sang kalat-an sang ulan nga yelo kay ang kalat-an nga sini tama gid kadako actually ini nga an ni kapito nga hampak amo na magpatay sa tanong ng mga malaot kag wala sang matabo actually sa mga matarong okay padayon kita okay sa Jeremias 4:23 kay uh, 22 gintulo ko ang duta siling ni Jeremias sa iya pala na awon kag yari karon wala sing kahusayan kag wala sing sulod kag ang mga langit kag ang silanga uh, wala sila sa kapawa Gintulok ko ang mga bukid kagyari karon nagkurog sila kag ang tanan nga kabu, baku, nagtiong sa sing mahinay nagtulok ako kag yari karon wala tawo kag ang tanan nga kapispisan sang mga langit nagapalagyo okay nag portray actually si Jeremias nga maabot ang Dios mapatay ang tanan kag wala sang makita nga buhi no mabilin sini si Satanas lang gid so aton makita bisan sa Old Testament so indi pwede nga aton ignore ang Old Testament ara pang Old Testament siling sa iban wala na siya labot new na subong pero wala naghambal ang Biblia kay ang value sa Old Testament isa ka importante reference naton sa New Testament kag makita naton nga nagagamit kita sang madamo nga mga teksto no? which is old and new, para aton makita ang consistency, internal consistency sa Biblia. So therefore, may madamong ang teksto te nga nagasuporta sini kag aton mga leksyon halos tanan puro teksto ang atong ginistoryahan. So kabay pa nga inyo ini maintindihan kag inyo makuhaan sang madamong nga pagtuon. Sa Isaiah 24:13 3 19 20 nagasiling, yari karon ang Ginoo nagahublasang sang duta kag nawagwag sini nagawagwag sini kag nagabaliskad sini kag nagapalaplaag pala, sa sang mga pumuluyo sini ang duta hublasan sing bugos kag wagwagon sing bugos kag ang Ginoo nagpamulong sini nga pulong ang duta nalumpag sa bugos ang duta natunaw sing ang duta gina ginauyog sang mabaskog so amo nang linog nga wala nato na agyan no ang duta nagaduling-duling subong sang tawo nga hubog kag pagahalinon kaangay sang pagpayag-payag uh, kag ang paglali sini mangin mabugat sa sini kag mapukan ini kag indi ini indi na magbangon So, portrayal ini sa pagkarin Kristo ang kalibutan, gubao niya ning sala, no? Kag amo sitwasyon which is nakita niya, nakita ni Remias, nakita man ni John the Revelator. So sa Isaiah 2:21 nagsiling sa pagsulod sa mga litik sa mga lag, ah, pagsulod sa litik sa dagdakong bato kag sa mga putok-putokan sa sang magisrang nga mga kong bato bangod sa kahadlok sa Ginoo kag bangod sa himaya sang iya pagkaharianon kon magtindog siya sa paguyog uyog sing mabaskog sang duta so wala siya naghambal sa present actually para ni nga palanaw na ni isiya sa iya nga pagpropisiya hindi ini actual nga sa iya nga panahon pero para ni sa aton nga panahon Ano ang matabo sa mga hindi maluwas sa pagbalik ni Kristo? Hermias 25:33 nagasiling kag ang pinatay sang Ginoo sa sinang adlaw kutob sa isa ka okbong sang duta tubtob sa isa ka okbong sang duta hindi sila paghayaan o kon pagtipunon kon pag ilubong manginipot sila sa kadaigan sang duta ni subong nga panahon grabe mga musulyo ang ginputang ta pero kung sundon ta kung sa Biblia mga ang panahon nga wala ni pulos ang mga gasto sa tao sa taong mapatay kaya tungod ang mapatay may himo na siya ng aduta siguro ang aton paghimo sa mga musulyo ang aton mga lapida mga pahinomdom lang sa aton pahinundom mo natin ang patay pero ang ginoo kung wala natin ginadumdom mangin wala pulos ina sila ng mga memorabliha. Sa Isiyas 11.4 nagasiling, kundi magahukom siya nga may pagkamatarong sa mga imol pag sa mga uh, may pagalangay, tungod nga ang mga mapainubuson sang duta kag sakiton niya ang duta sang, bilug, kag -sang bilugon sag kag ang sang iya bakbak kag patsyon niya ang malauton sang gininhawa sang iya mga bigwig so patsyon niya ang malauton sa so, ulihi nga mga adlaw ang indi maluwas magapabilin nga patay sa sulod sa isa ka kalibo ka tuig aton gi mention kagina nga magasugod sa sa ikado nga pagkari ni Kristo. nga diin may dako nga linog nga wala pagina tabo halin pa sa una So bisan ano pa nga risk yung himuon ta. Well, pati risk o bosman man. Kung wala, hindi mangin matutom. At tapos mga dlag ko ng mga yelo. Isa ni siya ka-finale actually sa pag-uba. Sini nga kalimutan. No? Ka Amo nang ginimo. Kag magkari si Kristo, ang matarong hindi kaagi sini nga mga kalalataan. Kag um, patay ini sila. Halin sa pagkari ni Kristo. Kutob sa tapos sa isang bakasyon ng isa kalibu katuig. No? Atong ginapamatod, Andre, suno sa pulong sa Diyos. So sa bugna, 25, nagasilindri, apan ang nabilin sa mga patay, wala mabuhi liwat tubtub sang matapos ang isa kalibo katuig, ini amo ang nahaunang pagkabanhaw. So pagka ni Kristo, banhawon un una ang matarong, gagdalon sa langit. Ang malaot, hulat sila sa isa kalibo katuig. So mabakasyon anay ang mga matarong sa langit, isa mang kalibo katuig. Ano ang matabo sa kay tanas? Of course, hindi siya mapatay diri. Hindi siya mapatay. Anong ginsiling diri nga sa bugna 22? Kagindakop niya ang dragon, of course, amon ay satanas, yan ang dumaan, nga manog, nga ang yawa, nga mong yawa, kag satanas, kagingapos siya sing isa kalibu katuing. Of course, hindi nahigot, wala sang gahom nga hindi makamagapos. Pero ang bot silingon, ining pagpriso sa iya, paggapos sa iya, na Bocilingon nga, dulom ang kabilugan. Patay ang tanan. Maano siya, din siya makadto. Kaya bisan din siya makadto, pariho man lang gihapon. So, ang bocilingon nga, napriso siya sa sirkumstansya. Ang kalibutan kaangay sang isa ka kadululman. Kagwala sing pulos nga lugar. Tungod nga, nagalapta ang mga patay. So, hindi na daw piniriso kagidire si Satanas kay wala na siya sa tintaron wala na siyang himuon nga activity bisan diin no that's why nga gin uh, pareho lang or kaangay lang nga sa diin gin priso siya sa Jeremias 4:23 27 nagasiling Dios bala ako nga malapit nagasiling ang Ginoo kag indi hindi uh, indi Dios nga malayo may mapanago bala sa tago nga duog agon nga hindi ko makita siya so wala sa makatago sa Dios nagasiling ang Ginoo wala ko bala ginapuno ang langit kag ang nagasiling ang Ginoo uh, 26. ako nakabati sang nakasiling sa mga manalagna nga nagatagna sing kabutigan sa akon ngalan nga nagasiling nagdamgo ako, nagdamgo ako. Tubtob, balasan o nga inimangin sa tagipusoon sa mga manalagna, nga nagatagna sing kabutigan. Oo, sila nga manalagna sing paglimbong, nga nangikan, nagikan sa ila kawalingon nga tagipusoon. Nga naghauna sa pag, sa akon katawhan sang akon ngalan paagi sa ila mga damgo nga ginasugid sila nila ang tagsa-tagsa sa iya isig katawo subong sang ila mga kamayan nga nalimot sa akon ngalan tungod kay Baal so asa sa atong panahon ining ngalan nga Baal mga dios dios ini siya no kun anong ginuuna ta kaysa Dios so sukton sa Ginoo sa ulihi kag wala sa makatago bisan diin pangaduog kung ang Diyos naghambal sini. No? Si Adan kag si Iba, hindi ito makatago. Actually, nakakita ang Diyos sa ila. No? Yung pamangkot sila, kundiin ka mo. Pero actually, nakakita siya. Siya nagatuga sa tanan. Sa Isiyas 24.19, kag 20. Ang duta na lumpag sing bugos, ang duta na tunaw sing bugos, ang duta ginauyog sing mabaskog, ang duta magaduling-duling sang tawo, nga hubog kag pagahalinon kaangay sa payag-payag kag ang paglali sini mangin mabugat sini kag mapukan ini kag indi na mabangon Ano ang matubo sa mga linawas? So sa bugda 26, bulahan ang balaan ng mga may bahin sa nahaunang pagkabanhaw. Okay? importante ara ka sa una kay di, di iway ka na chance kun ara ka sa ikaduha sa ila sini walay gahum ang ikaduhang kamatayon kundi mangin pari sila okay himuon silang mga pari. no sang Dios kag ni Kristo kag mangin magahari sila kaupod niya sang isa ka libo ka tuig okay nagbakasyon sila himuon sila nga hari kag pari no dito sa langit sa 1 sa 6:2 kag 3 nagasiling wala bala kam bala kamu muna nga ang mga santo magahukom sa kalibutan kag ang kalibutan paghukman ninyo hindi bala kamo takos sa paghukom sa mga butang la, nga labing magamay wala bala ka mo makahibalo nga magahukom kita sa mga anghel. Daw ano pagid sa mga butang na hanungod sining kabuhi. Okay. May mga obrahon ta sa langit. Kag mangining uh, hukom man ang aton uh, isa sa mga activities. Nabisan ang anghel nga nakasala. Pareho sa kay Lucifer. Pagahukman man aton. Sa Bugna 24 na kasiling kag nakita ko ang mga trono kag sila nga nagalingkod sa ila kag intugyanan sila sa paghukom kag nakita ko ang mga kalag sa mga napamugutan sa ulo tungod sa pagpamatuod pagpam, na nungod sa kay Jesus kag tungod sa pulong sa Dios kag ang wala magsimba sa sapat o sa imahin kag wala magbaton sa iya marka kag sa, nga sa ilang mga agtang o kun sa ila mga kamot kag nagkabuhi sila kag naghari ni Kristo kay Kristo sing isa ka tuig so makita mo diri ang pulong sa Dios gin mention ang pagkumatuod ni Jesus so experience yan ang ni Jesus ang iya mga pulong so hindi pwede nga ignore ta ang pulong sa tao sundon ta which is siguro subong ang pulong sa tao ginabaton ta pero magabot ang panahon nga matuman ini siya kay ang pulong sa Dios no wala gid nagakapuslawan ano ang matabo sa tapos sang isa ka ka tuig? Makita naton kagkon sa ah, sa bugna 27 nagasiling kagkon matapos ang, ang isa ka tuig si Satanas hubaran gikan sa iya binangguan. Okay, gin mention naton circumstance ni Satanas. Kung banhawon mo nang mga patay, may timtaron ka naman. So makita mo nga daw binuhian si Satanas diri halin sa iya binangguan. Ano ang matabo sa, uh, sa bagong Jerusalem kag ang mga balaan? So makita na ito nga ato sa langit ang bagong Jerusalem kag ang mga balaan ara sa bagong Jerusalem. Sa Bugna 21, 2-3 na Kag ako si Juan nakita ko ang balaan nga sudan ang bagong Jerusalem nga nagapanaog halin sa langit gikan sa Dios nga nagaaman subong sa iya uh, sa isa ka nga napunihan nga sa iya nga bana. Bersikulo 3, kag nabatian ko ang isa kada kong tingog gikan sa langit nga nagasiling, yari karon ang tabernakulo sa Dios upod sa mga tawo kag magapuyo siya kaupon nila kag sila mangin katauhan kag ang Dios gid mangin kaupod nila kag mangin ila Dios. So makita naton halin sa langit magpanaong balang Jerusalem ang mga balaan nagasakay dito. no kag himuon ning duta nga bag-o nga duta. Siling sa katursi 14:4 kag Jes kag ang iya mga tiil magatindog sa sinang adlaw sa bukid sa mga olibo. Ngayara sa tubangan sa Jerusalem sa sidlangan. Kag ang bukid sa mga olibo mapihak sa tunga sini nayon sa sidlangan kag nayon sa katundan kag mangin may dako nga palop pa kag ang katunga sang bukid mag isdog paminhan kag ang katunga sini pabagatnan ang buko nga duta himuon nga kaangay sang kapatagan kutub sa heba tubtob sa rimon sa bagatnan sang Jerusalem kag pataason ini kag pagapuy-an sang sang iya sa iya duog kutob sa gawang ni Benjamin tub tub, tub sa duog sang nahaano nang unang gawang tub, tub sa gawang sa pamusod kag tub, tub sa tore ni Hanalil nil tub, tub, sa linasan sang ubas sang hari so aton makita diri nga diri ibutang ang bagong Jerusalem di mismo sa ulibo sa una nga panahon kag napatas na kabaytanan naglinog kabaytanan so may plano ang Dios nga baguhon ining uh, aton duta kag baguhon kag direboot ang Jerusalem nga sa langit ano pa ang matabo sa tapos ang isa kalibot tekatuig ka tuig siling sa bugna sing uh, 25 apang ang nabilin sang mga patay wala mabuhi liwat tubtub -tub, nga matapos ang isa kalibo ka tuig ini amo ang nahaalang pagkabanhaw but silingon hindi anay uh, ining bugna 25 mapatay ang tanan no pero ang patay na nga daan nga matarong banhawon sa una kag sulod sa isa kalibo ka tuig ang mapatay nga mga malaot magpabilin dito nga napatay. Si Satanas pagabuian halin sa iya bilangguan sang sitwasyon. Sa so, ato makita nga kon matapos, okay bugna 27 kon matapos ang isa ka libo tuig si Satanas hubaran gikan sa iya nga bilangguan. Nagsilinga nga iya pagapatalangon ang bugos nga kapungsuran nga nakabaton sang diikadoha nga pagkabanhaw sa pagsalakay sa bagong Jerusalem. So siguro makita sa tanan ang mga Jerusalem magpanaog. So si Satanas ang tanan iya temtaron nga sulungan ining kapanaog ng bagong Jerusalem. Sa bugna 28.9 kag 9 na kasiling kag magagawa sa pagdaya sa mga pungsod sa apat kapamusod sang duta. lingon sa bidog nga kalibutan. Gog ang Magog sa patipon sa ila sing tigob. sa pagpakigaway, ang ila kadamuan subong sang balasang dagat so amo nang indi maluwas no madamo sila bersikulo 9 kag nagsaka sila sa kalaparan sang duta kag gilibutan nila ang kampo sa mga santo amo tong bagong Jerusalem kag ang hinigugmang sudan kag nahulog halin sa langit ang kalayo gikan sa Dios naglamon sa ila. Ang kalayo, maga sa langit sa paglamon sa tanang mga markas ang sala. So makita na nga pagkatapos ubuson ini sa pagsunog sa ginoo. Amo ini ang ginatawag impyerno. So wala sang impyerno sa mga panahon. Ang impyerno, pagbalik pa sa ulihin ni Kristo tapos sa isa kalibukatuig. So, may, matawag na to impyerno pero of course, masiling ka na uh, matuod ay hanine, which is actually wala sang impyerno nga nag-exist sa Basahon ta sa liwat ang bugna by Tinueva, kag sub, uh, by Tinueva, sa jesus Kag nagsaka sila sa kalaparan sang duta, kag libutan nila ang kampo sa masanto, kag in, sa kag sang higugma sudan. Kag nahulog halin sa langit ang kalayo gikan sa Dios kaginla naglamon sa ila. Besikulo kag ang yawa nga nagdaya sa ila gintagbong sa linaw nga kalayo kag sa asofre. Diin ang sapat kag ang matuod nga di matuod nga manalagna kag pagasakiton sila adlaw ka gabi sa gihapon sa walay katapusan. So, makita naton diri abi naton si ang in charge sang hell or ang ginatawag naton nga nga uh, ano ganitawag tawag na sina? ang gintawag naton nga impierno abi naton si satanas gid ang tag-iyada, actually si satanas ang pagasunogon sa impierno kay amo nang katapusan na nga sala kag si lingon sa gihapon kag sa wala katap uh, katapusan nga nga, nga may kalayo ba subong nga sa wala katapusan sige balaini bala ini sa Malakayas uh, 4, no, nagasiling, kayari karon ng adlaw na gaabot nga magasunog subong sa mga horno. Kag ang tanan nga, bugalon, ho ang tanan nga naghimo sa malauton, mangin, gina, laban. Kag ang, ang adlaw nga nagabot, magaupo sa ila. Nagasiling ang ginoo sa mga kasuladusan. Agon nga hindi na nila, uh, hindi ni ini, magabilin sa sa, sa ila sing gamot o kun sanga so ang tuyo sini op up, upod gid tanan wala gid dapat sang mabilin nga babuhi si satanas ubuson gid kag iya mga anghel ano ang but silingon sang paganto sa wala sing katugtuban nga sige lang kuno gihapon no kun aton basahon sa Judas 1:7 subong nga ang Sodom kag kag ang mga siyudad sa palibot nila nga am, sa amuman nga bagay nagpanugyan sa ila mga kawalingon sa pagpanghilawas kag nagsulunod sa iban nga unod no kag ginbutang sila nga huwaran nga nagantos ang pagtimalos sa walay katapusan nga kalayo well pamangkotunta ara babala ang Sodom kag gumura subong. Of course, why na? Kag ara kung why na, din naduda naman ang kalayo. Diin siya subong, no? Ato na ginambal. Wala na inig exister. Pero ang ginasiling, walay katapusan ang kalayo. Ang kalayo wala na gauntat, samtang sunog, may sunugon pa. Amo nang butsilingon. Kung madula na ang iya sunogon, madula wa ang kalayo. So amo um, nang wala ka tubtuban mintras may sunugon pa. Amo ini ang bot silingon sa walay katapusan nga kalayo. Ang Biblia nagadugang pa. Kung basahon mo si Daniel, nagasiling niyan si Daniel nagsiling o mahal nga hari magkabuhi sa gihapon. Okay, live forever. So ang word nga forever, of course masiling ka nga wala ka tubtuban, ti mintras buhi ka ang bot silingon. Ikaw ang hari. Amo na siya no hindi ka mailisan subot so, si lingon amo na gitawag nga forever no hari ka samtang buhi pa ka pero hindi ka na hari kung patay ka na ngala na lang nagpabilin sa imo kun maghambal ang isa ka ulipon maalagan no magaalagad ako sa imo sa gihapon o kung sa wala katubtuban but si nga siya ang alagad samtang buhi pa siya Okay, amon wala katugtuban. Hindi na ito nga ang impirno wala katapusan. So, ano anong panglantaw na sa ko so na muna? So, hindi. Siya Diyos ang gugma kung sala ang ato inter interpretasyon. Ano ang butsilingon? Sang makaduha ka beses nga kamatayon sang mga hindi maluwas. No? Ikaduha. Sa so, mapatay siya, Banhawo, uh, isa banhawon isa ka banhawon sa para patsyon diwat amunong butsilingon uh, ang una nga kamatayon amo ang ikapito nga kalalataan para sa malaot sa ikadoha nga pagkari ni Kristo so makita mo nga there was may aras ang dako nga linog nga wala pa na masin kay sino oh, may yilo nga mga dagko husto nga magpatay sa tanan nga nabilin nga mga buhi nga mga makasasala so amo na siya ang unang nga kamatayon nila pero makita naton ang ikaduhang akamatayon, kamatayon amo ang pagbanhaw sa tanan nga malaot sa tapos sa isa ka ka tuig kag pagasunogon sa linaw nga kalayo pud kay satanas kang iya mga anghel tubtob nga ang bugos nga sala madula so kaduha gid no banhawon sila liwat para sunugon kay amon ang ilang nga punishment so while ang mga matarong nag sa bangong Jerusalem kung palaog no ginbanhaw sila sulong sila sa siyudad pagtapos nila sang sulong naghulog ang mga kalayo agon nga patyo kag ila actually nakita nga matarong ang mga pamagi sang Dios So ang Diyos maghihimo Sing bago nga langit kag mga duta mo nang ginhambal na sa promesa. Bisan sa panahon ni Isias, nagasiling siya no sa bersikulo uh, sa kapitulo 65, bersikulo 17, kay yari karon ako nagatuga sing bag-ong nga bag mga langit kag isa ka bag duta kag ang una nga indi una indi na pagdumdumon o kon mag-aabot sa pinoy no amo na ganisin niya pahidan niya ang tanang luha Ya, so, ma mahibi man ang kuha ka kung mo mo. Ti dulao niya ina siya nga pagpanumdom Ti kun, kun ang, ang pinalangga mo, plangga-plangga mo, giti anhon mo na kayo siya na ka plangga. Kung wala siya nagtuman sa pulong sa Diyos, ti mahibi ka gid pero pahiran sa Diyos sa ulihi kay hindi pwede makasulod ang wala gasunod sa pulong sa Diyos dira sa bagong Jerusalem. Paano kita makambit sa isa kalibo ka tuwing na bakasyon? may kanami kita yung bakasyon sa kalibo labi ng pandemik. subong daw hindi nakataka-bakasyon. makabakasyon ta daw dinalian pa no diri sa kalibo no siguro masiling ka o oh. siling ni, si, ni Siponias si dos tres pangitaan ninyo ang ginoo kamutanan nga mapainubuson sang duta nga nagtuman sa iya pagsulundan pangitaa ang pagkamatarong pangitaa ang pagkamapainubuson ay han malipdan kamu sa adlaw sang kaaking sang Ginoo butsingan proteksyon na niya ining mga matarong sa mga sa pito nga, nga kalalatan kag dalho niya sa langit so amonong butsilingon so ang pagpaubos nga ginamension dire sa Ponias nga ako nang tawo indi kabalo magpaubos si eh, ako galingon indi man siya kabalo magtuman sa mga pagsulundan ang iya gid nga pauna ang iya nga paunahon so but sila bugal na ina no bisan buot kang natawa, iposon, may, ka nga tawo ipuson pero kung gapang ibabaw ang bugal sa imo then may tendensiya nga hindi mo man tumanon kung ano ang ginhambal hmm. siling dre si Isias 55 sa 7 pangitaan ninyo ang Ginoo samtang nga makita pa siya magpanawag ka mo sa iya samtang nga malapit pa siya no samtang wala pa kita sang sira sang kaluwasan nagsiling magbiya ang maloton sa iya dalanon kag ang di matarong nga tawo sang iya mga huna-huna kag mabalik siya sa Ginoo kag siya magkaluoy sa iya kag sa aton Dios kay siya magpatawag sang singbugana so makita mo ano nga grasya ang ara sa Dios ara na ning grasya niya. Ginpadala niya bisan kaning ulan ginapadala niya di ba grasya ng ulan nagapatubo sa tunguma? Ginapadala niya sa mga balaot man kag sa mga matarong. Pero sa sangalan nga ara pa ang kaluwasan bukas pa wala pa na sira ang kaluwasan. Pangitao na naton ang Dios sa una. No? So, kag na aton ang pamaagi naton. Anong liwato naton? Na Kung anong hambal sa Dios amo na nang sundon Maguntang unta una paagi sa iyang abuling so that hindi natata magbalik sa pagpakasala sa pag ano lapas ang iya kasuguan kag sa iya mga palatukuran kag amoning paagi samtang may panahon pa so pangitaon gid naton ang Ginoo mga moyo kita salamat o Dios sa mga tanyag nga ginhatag mo sa amon ang gugma mo hindi gid matupungan ginhimo mo ang tanan para sa kayuhan namon. Salamat sa imong balang ispirito nga amo ang amon manugbulig labi na sa panahon nga kami nagakinahanglan sa imo. Sa amon galingon, wala kami singkusog. Buligi kami kag tuyo kami sa bugos nga kamaturan sa imo mga bililhon nga mga pulong. Salamat sa pagsabat sa amon pangabay sa ngalan Ni Jesus. Amen. Salamat kag mag-subscribe sa aton channel. Mag-like ka, i-share mo sa iban para madamo ang makatuon. Hope to see you in the next video. Kabay pa madamo kamatul-an nga pagtuon sa Biblia halin sa aton mga topiko. Goodbye.